nakasubong sa Rojas City to celebrate our Arts Month. Kang makadukita sa Balay Capisnon to attend the event of Eyecan movement. So this event runs for almost a week na. And today is Friday. So before kita magpuli sa Iloilo, mahapit kita dito sa ila para maghatag sang aton nga Rubeinspired surprise gift sa aton winning artist. Kung sa diin, nag-sketch sila kahapon. They were given 1 hour to sketch a cosplayer. Kag kita nyo man, pangayuan ta kamo sa votes. And ari na i-announce ko na kung sino sa ila nga siyang ang nagdaog sang aton nga Rubeinspired surprise gift. And there they are. Look at that. We are here until Saturday. See you at Balay Capisnon. Yay! Ari na ko subong. Gagupod ko si Nezuko para i-announce ang aton nga winner for our Rubeinspired surprise gift! So, ang aton nga winner, amo ni siya ang nakakuha sa pinakadamo nga votes naton online last night until kagina alas 3 sa hapon. So, ang aton nga winner, amo si Yay! Contestant number 2! Congratulations! And for your gift, since wala ka din, ang mapili na lang sa gift mo si Nezuko! Subscribe! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang nagganay, kag hindi pagkalimding. Rubeinspired!